may isa ka beach resort sadto nga nagsira. Karon, liwat nga nagbukas pero hindi na bilang isa ka resort pero ginadagsa sang tawo nga aayhan. Ini ang kantuan ta sa sining episode. Kung maghambal ka nga beach resort, kadamo sang popular sa banwa sang hinigaran. Pero subong, may isa ka beach pero wala na naga-function as a resort pero ginadagsa sang tawo halin sa aga tubtub mag-sunset. Paano abi? Kay may 1,000 ka puno sang mga lubigan na tanom diri kag nagahatag sang kahandong. Mabugnaw ang dapya sang hangin kag may matahom nga sunset. Inisang una ang ginatawag na Gargato Beach Resort o subong ginatawag na ini nga Kalubihan Cafe. Nanginkapihan na ang beach resort sang una diri sa may barangay Gargato sa Hinigaran. Sa tuanay, ini ang una nga beach resort sa banwa nga may swimming pool pero napabayaan sa kalawigon kag na-abandon sa tag-iya bangon naging masako siya sa pag-atipan sa iya iloy nga may Alzheimer's kag pati siya mayara sang cancer. Tapos Olivets, tapos nadamo na kapitin siya, gagawin close ko, tapos may time na ang mga hinti, daw nagtulog-tulog sa akon. Tapos nagdisakit lang ko, may nagdipalat kay nanay, may Alzheimer's nanay. Doon napabayaan ko dyan. Oo. Kasi nag-abandon place sa nga lugar. For a time na ginabandon. For pila ka years? Malaki pan ay. Isa ka na sila nila dyan, tani dala kami maano, galing kayo sila ko, yung tawa bala. Isa yung ginaterapi ko, kamal ko nga kanugong sa akong place, no, kaluluoy. Doon ginalain ko doon, sakit akong lugan. Tingin ko, misang kapi-kapi. Lugay ko na tani abrihan. Samtang gina-therapy kag na cancer-free na si Jonah, nanugunan siya sa ila resort na wala na magamit. Nasubuan man siya nga wala na siya may ginakasakuan. Nabiyuda na siya kag ang 3 niya ka mga kabataan nagatrabaho man. Ang isa sa ila ato na sa Netherlands. Nag-ayo siya sa ila nga magabuka siya sang cafe para may kasakuan siya. Maligay bata ko siya, mama. Kung gusto mo gid maka-income ka, itagaan ka namon bi allowance. Kaya ako di ba tani nang may istorya ko. May kasakuan ka lang. Oo. Oo. Kasi ko pa hindi ko mapatay sa obra ko, mapatay ko kung ako sa mga na. Hindi mo. Wala ka kinakasakuan. Kasi umawa na ko kakadto. Ah. Puno-puno, may puro kampong, gamay kay mga bla. Iway sige man ubli sa obra ko. So, paano susi mo nga mag-start amo ni? Hindi sang ginaterapi ko, gabar ko sa manghod ko, tapos may pari di sa mo, si Father Tata. Kada mas isa nga, pagkapiya ko na bala. Ko dali di Father, gapi sa from time na gusto yung magkape. Kaya gusto ko, gamian ko magtimpla sa kape, bala sa tubangan niya mismo ko na ginahimo. Tungod nga may bisita siya nga naga-request permis ang iya nga kape kay nanamitan sa iya nga pagtimpla, ini ang napinsaran niya nga kasakuan niya man. Sa bulig sang iya nga utod, nasuguran nila ang cafe sa kapital nga 5,000 pesos. Paano abi? Kaya may matahom na sa iya nga daan nga lugar, i-improve niya na lang gid. December 28, 2025, nasuguran nila ini. Sa una nga inadlaw, wala sila sang customer pero sa ginubrahan sang content ni Joylando nga taga Hinigaran man, wala na untat ang tawo diri hasta subong. Pag 2 days, wala man tawo, nagsulod. Oo. Bali, Sunday na siya, Monday. Pag vlog sila, pag Wednesday, amo to dayon. Tagsa ng tao di? Unang tagsa ng tao. Asa Sa subong, sige. Oo, doon ako ng views mo siya, una mo, no? Sige. 100. Pero ang tao diri, sige gid tagsa. Oo. Kasi hindi mo makontrol. Ako mga 5 na, ginapastapan ko na. Ano oras ka di ka open now? 7? AM o bukas ka na? Oo, bukas Hasta ako. oras? Hasta 5 lang tani. Teka, kita ko pa tao. Ang sabi sa mga nalagas yung mga tao.
Paano nga hindi pagdagsaon kay man 20 pesos lang ang entrance fee niya. May libre na nga kape kag juice. Wala pa siya nagapanukot sang renta para sa cottage nga tambayan. Magluwas na lang, take note, magluwas na lang sa mga nagadala sa pagkaon diri. Gani estudyante man o kon pamilya, nagadagsa sa iya kapingan Monday to Sunday. Ang iban, bansig-bansig pagidbit-bit duyan o kon pulungkuan, kag magpahunay-hunay sa higad sa baybay. Ang pinasahi diri ay kadamo-damo sang puno sang lubi. Ang iban diri, si Jonah mismo ang nagtanom. Nagapabaligya siya sang una sang lubi, may nag-order sang 1,000 nga puno sa lubi nga wala man gidbakal. Gani, gintanom ni Jonah tanan. Syempre, may kabulig man siya. Subong, nagdalag ko na ang mga puno sang lubi kag ini ang ginaamag sang tawo. Nakadugos na 1,000, wala iging bakal sa akon. Oo. Sikuti ko hindi ko na pagbaklon. Way kaso way problema. Din patubo kag gintan mo 1,000 nga lubi. Ikaw na tanong tanan? Hindi man may bulig ko. Din ang tululubog yung tanan niya. Kaya sa ulit ng tunta mo, kami hilamon, ito pagbabata na dahil siya natin ginarado na namon, ginaparado ko na parang hilamon bala. Pag ang lubi, bala mahabok, hindi mahugot ang tunta. Namuro sa na nagdalag ko. Ang na-abandon nga resort sang una, subong, wala nagakabakantihan sang tawo. Para kay Jonah, makita niya nga nalipay ang mga tawo sa iya nga lugar, kag nanamitan sang iya nga kape, nalipay man siya. Nagakadula ang iya nga stress. Nag-enjoy ka sa ginobra mo. Diyan galing medyo ng kapoy, galing. Sili sa mata ko, mama, kape-kape na na ba? Hindi ka magpakapoy, kinagtawag ko sa Kuha ka tao, wala ka ni kuha tao. Pera na. Damo sila, hindi ka naman sarangan. Pila ka tao subong imo nagasisi mo. Dudusin sa tata, hindi naman ito. Dapat stress reliever, amo pa rin ang stress mo subong. Guni. Gigon ko gyud eh. Sige na nga. Enjoy man. Magluwas sa kape, may mga silog man sila nga mga meals kag may mga native delicacies nga ginadulong lang diri sa ila. Soon, may kalan-an pagidiri nga ipatukod para mag-cater naman sa mga bisita nga gusto mag-food trip samtang yara sa igad sang baybay. Ang Kalubihan Cafe ang nangin therapy ni Jonah. Sige-sige lang sa pagpangrugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.